Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, kalabanan sa marapatay sa COVID-19 sa Kawankalan, wala mabakunahan. Madamo nga talatapan sang gobyerno sa binalbagan temporaryo nga ginpasira bangod sa pagdamo sa kaso sang COVID-19. Sa balita nasyonal, 97 ka lugar sa Pilipinas naka-alert level 4 sa COVID-19. Limitado nga face-to-face classes gintugutan na ni Presidente Duterte. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawahin sa Western Visayas. Karong adlaw Martes, September 21, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Yes, good morning na, kag welcome diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1, mga ka-aksyon. 95 days before Christmas, kag 102 days before 2022. Morning, Aksyon Dorel. Good morning, Action Boy. Kag sa aton nga mga ka-aksyon. Happy Tuesday. Kag Yes. subong adlaw, Action Boy. Ika 49 years ang Martial Law Declaration 49? sa Pilipinas. Okay, Yes, sa kay... 1972 mo. Correct. Ati, So, sige. atin tsakto, 49. Tsaktong imo nga mathematics. Ay, syempre. So, Balaya. gusto to, igali 50 na guro na eh. Oh, posible. Posible. Charot. 50 Although ginadumdum tayo na, pero why isang celebration? No? Why isang why hindi holiday? Mga historical lang sa aton. Historical Rhea, lang, Sa Pilipinas. Kamuya, wala ka mo ka-experience na sa martial law. Wala, actually. Kamiya, Naka-experience ka dutay. man kamiya mga tawag sa amon, mga, amot tawag, tsakto na tawag sa amon, mga martial law baby kami. Martial law baby. Oo, mo na. Kasi martial law kiddo. Mga martial law baby na ang mga natao, ara-ara na mga edad. Kaya isang 1972, dumduman ko gina, grade 2 ako sina, pagdeklara sa martial law. Grade 2. So, ng temprano, pa ka mo puli sa inyo balay. Tika yung curfew, alas 8 bla mo. Gabi. Sang gabi? Tugtog. Oh, hasta alas 4, alas 5 sa agad. Isikyo, gali ba? Oo, muna siya. Pag ingaw na maingaw na quarter mo. Quarter to it, pag ingaw na dinalaga na din puli Grabe na. Kwanto nga dinakpanay, stricto to yung dinakpanay. Curfew yung dakpanay gito So dinalagan tayo na. Pero tisa una sang martial law, no? Sige lang pro part na sang martial law ang curfew. Yes. Damo pag ito yung mga bawal. Sige good morning dira kay Maria Luisa Luing Melos, Masito Fago, Melili Oligo, kay Ana Sinoro, kag kay Naisel Rebato Villarin. Good morning man sa imo dira.
Sa kay Erwin Dicatoria Gonzalez sa Barangay Maaw, Miles Martir, Yvonne Buesher, good morning man. Kag kay Grace Mustre, good morning sa imo kag keep safe man, no? Sa kay Miss Jinky de Alagdon, kay Bibo Lasor, good morning kay sa matanan ni katapos ang EFC, ano? Michael John Season from Old Sagay, good morning. Ara pa sa Old Sagay gali. Dennis Richard Tibor Roma, good morning man. Tuesday. Tuesday. Sa mga ano, have a great Tuesday. Wow. Sa kay Sally Auki de Sousa, watching from some village. Kay Shira Pulyuna, good morning man. Kay Atia Kim Eriman, Jeril Gadudo, kay Robert Roma, kag sa kay Joseph Pacifico sa San Enrique, no? Barangay Baliwagan. Martin Aliling, Atia Kim Eriman, good morning. Kay Dennis Marshall Lowers. Tawag sa inyo, hindi Marshall o Baby, kundi Marshall Lowers. Duman niya kuno sa una, mga grade 1 to sa kuno. Wow. Pag sang ulihin na guro ya, pero sang pagdeklarar, diyan di ka pag grade 1 niya Dennis. Nano, isa lang katuig, magulangan ko si mo. Basta pag deklarar sila sa Marshall Law, grade 2 ko, 1972. Prano, paghaboy joke si Dennis, ano? Doon ka mayo, guro, sa mga morning. Ya dumduman ko sa una, grade 1 ko to bala mo. Bongga. Basi batch ka mo. Nung palagpat bala. Ay, kalain. Dumamo kami guro ni Milile Oligo ya pag deklarar sa Marshall Law. Ay kay Carmona kag Antonio Law. Sige. Robert Roma, Action Boys ng Isabela, araman siya. Sige. Standby na sa aton mga balita lokal. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6 minutos na nagaligad sa tag ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Kalabanan sa mga nagkalamatay sa COVID-19 sa siyudad sang Kabangalan ang wala mabakunahan. Ini ang ginkumpirmar ni Dr. Elizabeth Junto, ang Acting City Health Officer. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag naman ni City Tourism and Information Officer Jake Carlin Gonzalez nga nabaluan lamang ini matapos ginpatigayon na pagsinapol sa naligid nga Huwebes, Setyembre 16 upod si Mayor Pedro Saico. Agud ibaluon kung ano ang iban nga marason sa pagkapatay sa mga pasyente magluwas sa COVID-19. Bangod suni ginpanawagan sa lokal gobyerno sa syudad sa mga Kabankalanon nga magkadto sa pinakamalapit nga barangay hall para magpalista kag magpabakuna. Sa datos ng City Health Office, Setyembre 19, tuig 2021, ang Kabankalan na may 163 ka maaktibo kaso ng COVID-19 kag 58 na ang napatay. 5 ka mga talatapan sang gobyerno sa banwasang Binalbagan, Negros Occidental ang temporaryo nga ginpasira agud ipaydalom sa disinfection. Ini matapos magdamo ang kaso sa COVID-19 sa banwa nga nagapekto sa pila ka mga empleyado sa gobyerno sa Municipal Hall, ang mga opisina among Office of the Local Civil Registrar, Business Permit Licensing Office, Municipal Treasurer kag Accounting Office. Sa COVID-19 advisory sang banwa ginpahayag nga may patigayonon nga contact tracing sa main building sang Municipal Hall. Ginsuspender man ang flag raising ceremony kahapon Lunes. Sa datos ng Incident Command System halin na Setyembre 1 tubtob 15, 2021, naka-record ang Binalbagan sa 80 ka mga aktibo nga kaso sa COVID-19 kag napulo ang nagkalamatay kag sang Setyembre 16 may dugang nga 27 ka mga nagpositibo. Samtang kinalantaw naman ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga organisado nga mga persona ang mga riding in tandem suspects. Sa interview sa Action Firing Line, ginaangot sa alkalde sa drug war ang mga kaso sa magpatay nga kaymuan sa riding in tandem.
Sino pa sa alkalde, hindi malipod kung lantaw ng tanan nga kaso nga kimuan sang riding in tandem suspects, wala tanan sang kasulbaran. Sa Aksyon, kumpiyansa si Leonardia nga nagapabilin ang syudad bilang safer place nga istaran. Ang riding in tandem natin associated na sa drug war. Kag ang drug war daw siguro dili natin makita nga organized sila naga-implementar sila kay hindi sila madakpan sa pulisis. Kabahin sa pahayag ni Mayor Bing Leonardia. Sa iban nga balita lokal, arestado ang 5 ka mga persona sa ginpatigayon nga buy-bust operations ang Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team o kon PDEA set sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport, Syudad sang Bacolod. Suno kay PDEA set team leader Agent Bamboo nagpatigayon sa monitoring ang PDEA sa isa ka drug den sa mga barangay sa sulod sang 3 ka semana. Antis pa man ginpatigayon ang buy-bust operation. Nadakpan ang drug den maintainer nga mag-live-in partner kagin kilala kay Andy Caminto, 48 anyos, kag OG Manzanares, 41 anyos ang edad. Dakop man sa buy-bust operation San Joselito Hermoso, Francis Hisita kag Francis Parente. Na-recover sa buy-bust operation ang 10 ka gramos ang ginasuspetsohan shabu nga ginabulubanta nagabalor sang 68,000 pesos, 2 ka improvised tutor, 4 ka lighter kay iban pa nga drug paraphernalia. Nag-aapilar naman ang Philippine Army sa mga politiko sa probinsya nga likawan ang paghatag sang kwarta sa mga armado nga grupo sa panahon sang kampanya. Suno kay Master ako na Major General Benedict Arevalo sang 3rd Infantry Division, hindi na dapat tatagan sang kwarta amay ini bangod ginagamit nila ini sa pagbakal sa mga kagamitan agud iaway sa gobyerno. Dugang pa ni Arevalo kung may nagapangayo ginman nga grupo, ipahibalog leon sa otoridad kaangay sa ila agud mahatagan sang aksyon. Ginpalawayag pa ni Arevalo nga sang siya ang pinuno sang 303rd Infantry Brigade sa probinsya, madamo gid sang politiko nagahatag sa mga armado apang wala lang siniginhingadlan. Naibaloan, ginapangayuan sang armado sang kwarta ang politiko agud makapangampanya sa ilas ni ginakabig nga mga controlled areas. Kag sa katapusan nga balita lokal, nag-isa ang mga lider sang progresibo nga grupo kay iban pa nga sektor sa mga mangunguma sa idalom sa nga Bayan Negros para sa pagdumdum sa ika-36 katuig nga Escalante Massacre kahapon Lunes. Suno kay Bayan Negros Secretary General Ireneo Longinos, 5 na ka mga presidente ang nagpungko sa pungsod Pilipinas apang wala sa gihapon na angko ng hustisya para sa pamilya sa mga nagkalabiktima. Dugang pa rin Longinos sa masidi nga pagdumdum sa Escalante Massacre na dugangan pagid ang nagkalabiktima sang extrajudicial killings sa Negros Occidental kaangay sa pagpatay kay Attorney Ben Ramos, Toto Patigas, Zara Alvarez kag madamo pang iban. Dugang pa ni Longinos, may pila pa ka mga lider sang progresibo nga grupo kag kritiko sa administrasyon nang ginpang-aresto kag ginpasakaan sang pato-pato nga kaso. ₱97 ka lugar sa Pilipinas naka-alert level 4 sa COVID-19. Samtang limitado nga face-to-face classes, gintugutan na ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is
Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Standard time las 6:14, kuha ang training flash report. Talent kay Aksyon Eden Aboso sa atong patrol. Aksyon Eden, please come in. Siya na kita di karon nga report no sa bahin sang kalantas sa sakop sa barangay Alegre bali relocation na Aksyon Boy sa mga taga barangay 8 pala kay may isa ka stabbing incident nga naglutad sinigid lang kaagahon bali ang biktima di Aksyon Boy active nga nga tanod sa barangay 8 masobra 70 anyos ng edad kag mga last stress na ginaaligar nga ginsulod ni ila puloy-an kag ginbuno ang biktima sa nagkalain-lain nga bahin sa iya lawas Aksyon Boy nga mong gintunaan sa iya sining kamatayan. Actually ginahulat na naman subong ang Choco kag ari pa ni Aksyon Boy minor de edad nga upo diri sa ila balay nga napilasan man kag ginhingagaw dala sa ospital pero mamangko to di wala na Aksyon Boy sang pila sa mga kaingod man din nila. Sir Mingaga sa Aksyon Radio Bacolod. Sir, sin-oni nga to sabi si Boy Roll. Boy Roll. Ano yung ngalan, sir? Right na ko sa Baloya. Aurelio. Bali, ang lugay na kamunsahan sa Margot. No, bali, kaina, sir man, na kuno paano na tabo. Bali, balugay kayo may pupes bakto. Dito ka masapiyakan. Oo, yun pabalo lang kamo dayon. Pero ano ni pagkilala yung siya, sir, may kontranta ako. Luway na, yung bukot na, no? Oo, ipason lang sa pero permina di ka or nang tapos ga dire sa ga storya man di sa kadtong sa yakto mga pila na ni edad mga 70 plus ano mga what time ko na sila natabo pagkabalik okay actually Aksyon Boy ang mga kaingo di nila balay hindi ka pa makakuha yan na istorya kay nahangan ng istorya syempre sa atin sila sa polisan Actually din, baliduan sila sa ila balay sa upo dyan nga minor de edad? Yes, pido adapt ini ko no adapted amo nang oo din subong ang upo dyan na nga minor de edad. Ako po niya gindala Aksyon Boy sa hospital. Okay. Wala pa takabalo. May may pilas man? Napilasan, yes, Aksyon Boy. Napilasan man. Kaya iti mo ni ginaligar nga ginsulod dire sila sa puloy-an. Actually, ari naman sa area si Sir Bonilla pero ti nagapatayan pa sa investigasyon ay baloon talang karon Aksyon Boy ang ila sininga investigation man. Kaya actually mga kaingod jigid balay nga nakapangayo wala akong ang nagbulig bala pagsinggit niya tabang mga na-stress inisang kagahon nasulod pa di sa yellow line sa ato sinika pulisan Aksyon Boy hindi ta pa masulod yun wala kag may istorya pero di sa dugang karon nga detalye mabalik lang kita Aksyon Boy report dira sa inyo kung may ara na sang detalye man si Sir Bonilla Aksyon Boy no nga ari man nagakandak investigation sa area actually ari si Sir Bonilla ay naglakad siya sa piyak na way Aksyon Boy. Sige na lang. Patapusan na sa investigasyon nila. Yes, Aksyon Boy. Kaya bago lagi siya nagwa mo sa puloy-an man sa biktima. Para sa sugang ka na Aksyon Boy, ang detalye, mabalik lang kita report sa inyo para sa flash report.
Aksyon Ida Naboso, una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat kayo, Aksyon Ida Naboso, mga ka-aksyon bantayin, no? Ang dugang nato sina nga mga detalye sa sining insidente sang pagbuno sa isa kasi 70 anyos nga tanod dira sa may Vista Alegre, no? Dugang detalye sa parawon nga pag-imbestiga ka pagkamausisa ni Aksyon Eden Aboso. Magabalik kita pagkatapos lamang sa importante naton nga mga pahibalo. Life Extension Vitamin. Sige, good morning na dira sa kay Ivan Malvan, coffee ko no, thank you gid. Angelica Niel, maing agaman, kagdra kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo. Turkud Yungko, Charo Bendanillo Court, dira sa may Wisconsin. Good morning. Raydan Velasco, kag Christine Nunez Villalobos. Maing agaman, Eddie Laus, kag kay nanay niya sa Bell. No? Hindi kayo malimtan si nanay niya, no? Kaya gina-paste siya malang hindi. Kay Ray Baryoga, Rhea May Ladjo, kag kay Maria Teresa Hofilenia. Si Ana sinurok no 4th year high school sang mag-martial law. Che Zamora, happy 21st birthday kay Jasper Viragua sang Barangay Palaka Norte, Pulo Pandan. Happy birthday. Angelica Niel, of course, good morning. Melissa Montinola. Ay, ang akong liblayran pa ko tugali, lipat ko. John Serna. Perlaw, wag ka mabalay. Hindi kayong kuan bla ang class bala nga I don't know ang class ni bla nga mga sa ilang I think 25th year bala. Though may mga ano ganina ng program ang kuan na souvenir program. Okay. Amo na tinagkwa ako. Nagkwa ang class namon 81. Very good. Kinagkwa ka mo ya. Ti ang mabayad sida ti balukan naman. Kundi ang presidente. Kalain. Pretty Mahilom, good morning man. Inday Lievera. Nya wow, abi ko wala na drugs dira. Ano wala? Sandiin. Nagdamo pa. Juvie Monares, Shiksyon Defensor, sa Pamilya Gordon, kag sa asawa niya kapatid subong si Mary Ann Gordon. Bia Jonathan, maing aga sa imo. Zuzette Alunan. Sige, okay ka na da? Makita mo, follow mo. Kay, dali lang. Zuzette Alunan, ang last mo gintamyaw. Yes. Si Greg Gustiniani Puertas, good morning. From High Point, Queensland, Australia, traveling to Haldea, India. Oy, halong! Kay J.R. Pelayo, good morning man. Miss Maria Rivera Murayama, good morning sa imo. Nagalanta siya sa atin, Action Boy, samta nagaluto. Ay ka very good. Good morning, Darayhada. Yes. Marilo Kahile, good morning. Kay Leonisa Elban Buena. Good morning, man. Emi Esmeralda Dolido, dra sa may Hong Kong, good morning. Si Ruby Fukihara, good morning. Eric Fernandez, good morning, man. Yes. Gwapohon ko sa Action Boy, hambal ni Miss Ana Sinoro. Bongga. Lainggit man sa Action Boy. Ano na yung mga Lainggit man ang, anong tawag sila ganit man? Nalipat na noon. Isang term. Doko Tagalog term bala? Ayo bala. Sama sa. Paghalong bala. Ha? Paghalong. Paghalong sa ako nga buyan nga tinaga. Sige. Basta mabuslot ang aton kilid. Mahirap na. Mati ni Idol. Ay, kailangan mati ni Idol. Pagbuslot sang kilid mo, dan lusot na spiak mo. Alakla. Len sa mo niya, hasta landas tunga-tunga. Ay, ganda ka tunga-tunga na niya. Ay, buti ko damo lang. Damo lang kilid. Ay, kala. Nila? Si June Villarosa, si
Si Miss Jinky Blang, napatamyaw niya man si papa niya Lulit, kag mama niya, mama niya Lulit, kag papa niya Joe. Dilag doon, si Karina Villaflor, kag ang iya mga pakaisahan da, ano? Kay Ike Carmona, good morning man, sa Cadiz City. Ivan Malvan, muna siya kayo na. Okay. Nagbalik ko glion. Hindi ka na to dampi man? Kaya hindi ka na dampi? Kay Patricia Jimenez del Castillo. First year college, siya ako sang pag-martial law. First year college, si Patricia Jimenez del Castillo. First year college ka. Okay. Sige. Ikaw yung grade 2 kapag grade 2 pa lang kutuon mo sa kuha na. Kaya hindi ko malipat sa elementary years ko. Kaya kung ano ang year, amo nang ako nga grade. Sa 71, grade 1 ko. 72, grade 2. 73, grade 3. Sa 2001, grade 1 ko. Sa 2002, grade 2. Wow. Okay, pero sa una, bala, do ka pag martial law, bala, action doors, hindi man sa kunano, pero ka disiplinado sa tao. Yan, mano. Kaya mo to sa una, ang tagline sa una sang bagong lipunan mo. New Society. Ang tagline niya gito ya, para sa, para sa kaunlaran, disiplina ang kailangan. Paano, bala mo? Kamo na. Oo, para sa kaunlaran ng bayan, disiplina ang kailangan. kailangan. Ito, mandang name sa nga political party, di ba? KBL, Kilusang Bagong Lipunan. KBL. Mo nag-name sa KBL sa muna. Lay na subong darang KBL. Kasal bunyag lubong na. Standby! Kag sa ato mga kaaksyon, nakahibalo ka mo bala nga sa sininga panahon mga.
Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29 sa Balita Nacional. Ginanunsyo sa Department of Health ng 97 ka lugar sa Pilipinas ang naka-alert level 4 tungod sa COVID-19. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, kon alert level 4 ang istoryahan, ang hospitalization ay yara sa masobra 70%. Sa piyak sa pinakamataas ng alert level, nagalaong si Vergere nga mabuhinan ang kadamuon sang ginadala sa ospital nga COVID-19 patients. Wala naman na mensionar ni Vergere kung ano nga mga lugar ang naka-alert level 4. Ginkompirma ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga 319 ang bago nga kaso sing Delta variant nga na-detect sa genome sequencing sa Philippine Genome Center sadtong Setyembre 18. Magluwas ni naka-record man sa 13 ka bago nga Alpha variant kag 9 ka mabago nga kaso sang Beta variant. Suno kay Vergere, may pinakamadamo nga na-record nga kaso sang Delta variant. Ang yara sa Region 2 nga naglabot sa 40, sa Caraga may 31, samtang 26 naman sa Region 4A kag 24 naman sa National Capital Region. Ang P3 variant nga na-detect sa Pilipinas ang may 5 ka bago nga kaso. Ginkompirma ni Vergere nga tanan nga rehiyon sa Pilipinas ang may P3 variant. Ginanunsyo naman sa Malacanang kag ni Education Secretary Leonor Pirones nga ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpatigayon sang limitado nga face-to-face classes sa mga lugar nga may minimal risk sang COVID-19 infection. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ang pagpatigayon sang in-person classes hindi pagpatigayon nun sa kada adlaw kundi tunga lamang sa adlaw sa kada masunod nga semana. Una gitpahayag sa Department of Education nga 120 ka eskwelahan ang ilang ginaprubahan para sa limited face-to-face classes nga ginalakipan sang 1 ka 2 ka pampublikong eskwelahan kag 20 ka pribado nga eskwelahan. Naglabot na sa 28,219,623 ang mga nakapa-enroll nga estudyante nga mag-eskwela sa kindergarten tub-tub grade 12 sa pampubliko kag pribado nga eskwelahan sa bugos nga Pilipinas. Base sa pinakauling nga datos ng Department of Education sa enrollment sa itong Sabado, Setyembre 18, 2021, las 2 ang kagahon, pinakamadamo nga nakapa-enroll sa Region 4A nga may 3,688,804. Ginasundan sa Region 3 nga may 2,826,930 kag NCR nga 2,810,567. May kabilugan nga 21,603,400 ka estudyante ang nagpa-enroll sa mga pampublikong eskwelahan kag 1,997,089 sa mga pribadong eskwelahan. 62,203 dire sa mga SUCs kag LUCs kag 4,557,327 naman sa ginpatigayon nga early registration. Ginalauman nga magadamo pa ang magapa-enroll tungod magalawig ang enrollment tugtog Setyembre 30, 2021. Nagpasiguro naman ang Department of Education nga magahimos na sang tikang batok sa online class cheaters. Ini kasunod sang viral Facebook group sa diin ang mga estudyante nga nagatambong sa online class o kung nagatuon pagi sa printed modules ang nag-share sa mga answer keys para sa ilang examination. Sa Palace Briefing, ipahayag ni Education Secretary Leonor Briones, mandugay na nga isyu ang pagpangopya sa eskwelahan apang wala niya ini gina-justify kag ginapasiguro nga wala nila ini gina-tolerate. Nanawagan si Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa gobyerno nga dakpon kag maghimos ang kampanya batok sa mga nagapamintaha kag nagabaligya sang mahal nga COVID-19 drug Tocilizumab. Madumduman nga ang presyo sang Tocilizumab, isa ka bulong para sa may severe case ng COVID-19 ang nagtaas o kung nagdoble sa nakaligad nga semana bangod man sa pagdamo sa nagakinahanglan sini bawat sa gihapon sa padan nga pagtaas ang kaso sa nga naigo sa nasambit nga virus. Sa damlag lang operasyon nga ginpatigayon sa National Bureau of Investigation o NBI na bulgar nga ginabaligya sa sindikato na sambit nga bulong sa balor nga 97,000 pesos o kung 4 ka pilo nga mas mataas sang sa presyo sini nga 20,581 pesos. Dugang pa ni Marcos nga dapat man masolusyonan ang kakulangan sa supply sang Tocilizumab sa pungsod agud hindi magresulta sa malala nga sitwasyon sa mga pasyente kag ang ila pamilyang napilitan nga baklon sang mahal ang bulong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. Inyong ipamatian natin mga balita sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.
Aton pamatian si Noime Arevalo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon